Naghatag sang dako nga clue ang actress nga si Maja Salvador sa nagaylapit sini nga kasal sa businessman nga fiancé nga si Rambo Nunez. Ini matapos nga nag-share sang litrato si Maja nga kuha sa birthday celebration sini. Ang actress ang nagselebrar sa iya ika-34th birthday sang Miyerkules, Oktubre 5. Sa iya Instagram post, ginbutang ni Maja sa caption sa iya birthday photo nga lost birthday as a single lady. Samtang nag-upload man si Nunez sang litrato sang actress kag nagbutang sang sweet message sa caption sini kag ini ang "Happy birthday my love, you have a very big heart. You love making people happy and you are very selfless. That is simply being you and that's why I love you." Sa comment section sang post ni Nunez, madama sang fans kag kasubong nga celebrities ang nagpadangat sa pagpanamyaw kay Maja. Pila sa mga iniamo sanday Dimples Romana, Rufa Gutierrez kag RC Munoz. Madumduman niya ginanunsyar nanday Maja kag Rambo ang ilang engagement sang Abril subong nga tuig. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo!